Shore area nakita ninyo sa 75 kilometros na sidlangan na magat na nasidlangan sa hinatuan Surigao del Sur. Ang northeast monsoon ang nag-apekto karon sa northern Luzon. Samtang ang western Visayas kalakip na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya ini sa magalumon nga kalangitan nga may mga pagpanalithi kag pagpanaguob. May huyang tungtong kasarangan ng huyop sang hangin gikan nakatundan na sidlangan ang mabatyagan sa Negros Island kang baybayon mangin makanay naman tubtub kasarangan ang pagdapya sang balud. Sa aton nga okon ang taob las 12:36 karon nga kainas ang kagahon kag magahunas naman launa 7 karon sa hapon. Ang adlaw nagbutla ka alas 6:06 kaina magatunod naman las 5:51 karon sa hapon. Ang temperatura mamatyagan sa 24 degrees tubtob sa 29 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Okay na kita? Good morning na, Action Doors? Alright. Good morning, Liwat Action Boy. Kag sa aton man nga mga ka-action. Sa nagaupod sa aton sa Facebook Live, good morning kay Sir Edwin Pineda. Good morning man kay Sir Michael June P. Season. Kay Comparing Bia Jonathan, maayong aga. Erla Vega, good morning kay Ma'am Cory Vidaha, more night na kay kaagahon ato sa ila. Yes. Kaya Comparing Bia, maya pagwa da ang manok nga pink, buburi na Sir Alex Montesa. Naunahan niya si Sir Alex Montesa sa pagpagwa sa manok nga pink. Ay kalay. Philip Alonsagay, good morning sir. Kay Adona Navarte Macario, good morning man. Kay Athea Kim Eriman, good morning dra sa imo. RV Gonzales, maayong aga. Kay Sir Noel Amar, second portion na. Yes, ara kagyapon sir. Kay RR, good morning mga abyan ko sa kahanginan. Abyan ko nga nagapanguna sa kahanginan. Kamugid lamang akong kalingawan sa matugnaw nga barangay Alangilan. Kulang sang bongga. Wala niyo nabutangan bongga. Action boy, dali, gitsagurot tayo. Sige, action Kay Jose Hierson Lapinig Junio, kay Renan Dolar Cerveza. Patamyaw ko no, good morning kay Saba Cerveza. Always gid nga monitor sa barangay Duldol sa Valladolid. Homa Lumena, Risa Jean Charita. Okay. Good morning kuno siling ni RR sa SB Gold Compound sa Purok 5 Buro-Buro, Alangilan, Bacolod. Sa kay Michael John Season, ginagreet niya man ang Season kag Palma family dira sa barangay Sumag kag Punta Taytay. Joval Trinidad, good morning, still monitoring. Sa kay Noel Amar, tama ang pick ko ng Tampa Bay. Nag-jumping kita ng Tampa Bay Buccaneers. Congratulations sa inyo, Action Boy. Hindi bla mo itong pili ko gapon. Yes. Kontra sa, ano yung kontra nila? Kansas? Chief? Ano to? Chief? Chiefs, Kansas Chiefs. Minda Ilalto, good morning Mandra sa imo. Kag sumungman sa kay Carol Montoya, ihada maing aga dira. Ginatamyo niya man si Chevel Bambi Histosani sang La Carlota. Kag si Shalane Socorro Duran. May Socorro ginayaw. Sa Riverside. Antonia Tayap, good morning Mandra sa imo. Nelson Selvedirico Mangilan Jr. Kay Marilo Kahilig, watching from Barangay 1A sa Manapla. Sa kay Glycia Ablas, of course, dira sa Vancouver, Canada. Bongga kita tanan siling ni R.R. Herrera. Montua gali Hirehinio, no? Sano pa ni si R.R. Herrera, gali artista na yan. Sano pa ni ma-reveal ang ano man? Kung sino ning manok nga pink man. Ang manok na pink. Kaya naman kot naman si Sir Alex Montesa. Kunya ako no may ikog nga pink. Ang may ikog nga lavender. Ang manok nga pink. Ang manok nga pink. Basta sa mga kanyo... Basing iya nga manok na isa nga manok na sa mga kanyurisan na yan. Sa mga kanyurisan. Sige, standby ara kita sa aton mga balita national.
Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginkonpormar ni ABC President Lady Glessa Gonzales nga nagumpisa na sa pagpanagtag ang pila ka barangay sa siyudad sa Bacolod sa opisyal nga registration forms ng Department of Health para sa COVID-19 vaccination program sa gobyerno. Sa interview sa Action Firing Line, ginbahay ni Gonzales nga tuyo sang registration form mga mahibuluan kung pila sa kada miyembro sang pamilya ang kinahanglan bakunahan. Ginpasiguro ni Gonzales nga mag-aagi pa sa pila ka proseso ang mga ngalan sa naghatag sang interes sa pagpa-register tungod ginakilala sang gobyerno ang mando nga paghatag ligwa o kon freedom sa mga frontline workers na paghatag ligwa para sa mga frontline workers. Samtang ginapilar ni Gonzales sa publiko nga sabton ang tanan nga pamangkot partikular ng trabaho tungod ginabasihan ini sa mga eksperto kun bala kinahanglan unahon sa pagbakuna. Magapatawag sang pagsapol si ABC President Lady Glessa Gonzales sa Barangay Health Emergency Response Team kon BHERT sa matalakay ang paghanas kag para may baluan kung ano pa nga mga tikang kinahanglanon sa obligasyon nga amo ang paglibot sa kada pamalay agod magpa-fill up sa Department of Health form may angot sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno. Sa interview sa Action na Firing Line ginpahayag ni Gonzales nga importante nga matudloan ang mga BHERT agod hindi magwa nga daw wala sila sang ihibalo in kaso nga may mangkot ang tawo. Samtang ginpanugyan ni Gonzales sa mga nag-fill up sang form, apang hindi pa handa nga magpabakuna dapat makigangot sa barangay para hindi malakip sa listahan. Ginklaro ni Gonzales nga voluntaryo ang pag-fill up sang form, apang manginbasehan sa listahan sa mga interesado nga magpabakuna. Ginklaro naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga proposal pa lamang ang ginaduso nga pagtugot sa pag-inom sa makahulubong ilimnon sa pila ka mga establishmento sa siyudad sa Bacolod, halin lasay sang gabi, 9 sang gabi. Una ang ipahayag ni MBCCI President Frank Carbon nga pagatugutan sa siyudad ang ining aktibidad sa mga 18 anyos pasaka sa mga hotels, restaurant kag karinderya sa among mga oras apang dapat istrikto nga matuman ang health protocol. Nagpanugyan si Familiaran nga mas maayo nga hulaton ang executive order ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia angot sa sining proposal. Sunod sa Vice Alcalde para sa opinion, pwede ini nga matilawan bangod padayon nga nagadamo ang nagakadulaan sa trabaho kag madamo naman nga mga hotel kag restaurants ang nagasira. Duwa pa ni Familiaran may mga kondisyon man sa pagpatuman sini kaangay sa pagbalik sang liquor ban sa tion nga ini ang mangin rason sa pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad. Hindi pa try kasi damo na siyang unemployment sa nagsaka. More restaurants and resorts were closed. Talantawan na ito, Laton tas Mayor. May mga kondisyones kita nga sa tuman sila pulis ang ilara. Ganing kaso magsaka ang cases. Nangko, saratan siya. Gagarin anytime elect si Mayor ang order. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga wala pa nakalabuot sa sangguniang panlungsod ang ginaduso nga himon mandatory ang backtrack sa syudad sang Bacolod. Unang nga nagawang report ng umpisa Marso 1 ipatuman ang no backtrack, no entry policy sa pagsulod sa mga establishmento. Gin-establishar ang backtrack base man sa City Ordinance number 941 para mas mapadasig kag epektibo nga contact tracing. Sulo kay Familiaran iya ginalantaw nga mangin mabudlay ang paghimo nga mandatory sa backtrack bangod may mga residente nga hindi makahibalo magbasa kag magsulat. Ginpaathag ni Familiaran nga sa tion nga idoso ang ini nga proposal kinahanglan pa ini nga amyendahan sa konseho o kun makapagwa si Mayor Evilio Bing Leonardia sang executive order. Wala ginaprubahan sa National Telecommunications Commission o NTC ang pangabay sa Bacolod City Local School Board nga mag-install ka mag-operate sa non-commercial FM broadcast radio station o educational broadcast station para sa pagpatuman sa blended distance learning. Ini ang base naman sa sulat ni NTC Commissioner Gamaliel Cordoba nga ginpadala kay Vice Mayor Elcid Familiaran na pitsan Enero 21, tuig 2021. Sunod kay City Councilor Renesito Navarro, Chair sang Committee on Education, kung panugutan sang NTC ang pangabay, posible nga magapangabay man ang iban nga eskwelahan sa pungsod kay imposible ini bagod limitado lamang ang frequency sa radyo. Doon pa ni Navarro, maayo naman sa karoon ng sistema sa magpatuman sang distance learning. Doon pa sa konsihal, may isa ka radio station sa syudad ang nagtanyag sang libreng airtime para sa radio-based instruction. Reply ang NTC denying our request kay bangod mga rasones nila, for example wala diri sang available nga linya for our request kung may grant nila ag mangayo naman ang ibang nga mga eskwelahan they cannot simply provide for all.
Ang kabayan sa payag ni Councilor Renisito Novero. Sa iban nga balita lokal, gin-turnover ni Governor Bong Lacson ang balor 15,950,000 nga barangay projects sa naglaynan nga barangay sa syudad sang Talisay, Silay, Himamaylan, La Carlota, Sipalay, kag munisipalidad sang Manapla, Murcia, Pulupandan, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, La Castellana, Ilog, Kawayan, kag Hinubaan. Sa turnover ceremony sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial kahapon ni adlaw, personal nga ginbaton sa mga barangay kapitan ang cheque. Pila sa mga proyekto among pagbakal sang multipurpose vehicles, medical equipment kag supplies, pagpatukod sang multipurpose hall kag shed house, rehabilitasyon sang health center kag barangay hall, pagtinlo sa drainage system, pagpahamtang sang street lights kag water system. Ginpanugyan ni Lacson sa mga lokal nga opisyal nga tipigan ang among nga proyekto kag ipasiguro nga ang maini ang makabenepisyo sa pumuluyo. Ginpatuman man ang istrikto nga health protocols sa among nga aktibidad. Nanawagan man si Governor Bong Lacson sa managranse nga magkooperar sa anuman nga mando sa gobyerno sa tion nga magbubo ang mabaskog nga ulan. Suno kay Lacson, dapat tumanon ang preemptive evacuation kung kinahanglanon para hindi mabutan sa peligro ila kabuhi. Importante man suno sa gobernador ang disiplina sang tagsa-tagsa sa tion sang kalamidad. Ginpasiguro sa gobernador nga nakahanda ang gobyerno probinsyal sa pagresponder sa mga lugar nga nagakinahanglan sang bulig. Base sa heavy rainfall warning number 3 sa Pag-asa, posible nga may pagbaha nga matabo sa mga nanubuan nga lugar sa Negros Occidental, Guimaras kag Isla sang Panay, bangod sa pag-ulan dala sang low pressure area sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Well, of course, we will always be ready, when we're very definite that it's coming. We will always practice pre-evacuation if there's a need. Very important, Gapon, is the discipline of our people that they will adhere, if there's a call for them to evacuate already. Ang dugang pahayag ni Governor Bong Lacson. Nagapadayon pa ang rectification works ang kontraktor sa dalan nga ginaobra malapit sa Bacolod Government Center sa syudad sang Bacolod. Ginklaro ni Bacolod Assistant District Engineer Lea Gamero, nagaserbe man nga Public Information Officer, wala na ginatrabaho ang drainage sa lugar, kundi ang base na lamang sang o ng base na lamang sang dalan. Ginpathag ni Gamero nga liwat ni gintrabaho ang porsyon sang dalan matapos nga naobserbahan nga may mga depekto bangod wala pa natapos sa pangginagyan na sa mga salakyan kaangay sang trucking. Suno kay Hamero, covered pa ini sang warranty period kag wala man sang formal nga nabaton sang ahensya ang proyekto. Tapos ang dira sa kwan ang koreksyon na da ni sang contractor sige na da I think due time naman lang guro mo kompleto na nila ito labayan nila da mo gina-check mo na ni engineer magata. Correction work na siya tawag, ma'am, no? Ako na rectification work kay ara pa sa warranty. Kabahin sang pahayag ni Bacolod Assistant District Engineer Lea Hamero. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:21. Pag-abot sang bakuna gikan sa COVAX facility, wala pa sang patod nga petsa. Samtang Duterte nanawagan sang Communist Party of the Philippines nga hindi pahilabdan ang pagpangdulong sang bakuna sa mga malayo nga lugar. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Action Balita Morning Edition.
morning kay Mrs. Alvarez dira no, ang sister ni siya ni Kuan ni Ma'am Vanessa Mayo dira sa Barangay Tangub. Good morning kag happy ako na good morning Ma'am Alvarez. Kag sa mga pakaisa ni Ma'am Van sa Silay ang pamilya Goles. Kasi pakaisa ni si Mayor Mark. Siguro Tito niya si Sir Jimmy Goles. Siguro. John Rose Rulgab, may aga, kumpleto na adlaw ko kay kita ko naman maanyag na nawong ni Action Dorel. Lain. Sino gambal? Si John Rose Rulgab. Sige. Ha? Bongga. Kay Jacob Pabalate, good morning Franco Villanueva Osorio. Sakay may PM na kuno si mo si RR. Oo. Lindon, Celestial Colanog, watching from Bugang. Yan ang Bugang. Bugang. Kalatrab, saan naman? Escalante, ano yung balo? Hindi na ala Castellana. Ay, ko hindi ko sigurado. Ambot ko sa amo. Ambot may bugang ko sa amo. Labora. Kay Jonel Halyurina, of course, dira sa Isabela. Bugang! Sa ano gali? Sa may minapasok, dapit na? Ano na da? Hindi na Kalatrava na minapasok. na? Kalatrava na na? Kalatraba, Escalante. I think Kalatrava na siya. Ang minapasok. Ang oo. Hindi lang ko sure Hindi ha. Escalante. Hindi. Sige lang Yes, si Kate Cardones. Good morning dira sa imo. Sa kay Pilton Lipura. Greet siya lang si Boboy Lulet, Mary Grace, Ryan, Sharon sa Pasay City. Bella Escamilla, watching from Cerrito Heights, Granada. Leonida Hugos Ganaba. Good morning kuno sa pamilya sa San Jose, Binalbagan. Okay, girl sumugat dire sa NHA Phase 3. Barangay Pahanukoy. Good morning dira sa imo, girlie. Leonelen Lariosa. Guwapa si Ma'am Dorel. Okay na ya. Salamat. Zoraida Lucero. Daway ko makita, amigo ko di si Juan Bol Gallo sa Las Vegas, Nevada. Way man siya nakita. Basta gasunggod siya si mo, way man. Ha? Basta gasunggod siya si mo, way man. Masunggod siya kay sige pang daog ya. Sun Tzu, Nerfe. Delia Liave. Sa Cerrito Heights man. Damos nagali sa Cerrito Heights. Oy, kay Eddie Ricaforts, ang OTTG Christian Taxi. Kay sa mga OTTG members naton, good morning. Action boy, ang bugang, it's either Calatrava or Toboso, siguro. Siguro. Kaya lapitan Kada na dara sila. ng area. Hindi na gani una ko ambal, ko Calatrava. Una ko. Or Toboso. Correct. Happy birthday ani Anay sa kay Maria Luisa Melos, kay Luing, happy birthday sa imo Ma'am Luing. Happy birthday, Ma'am Luing. Karon nga adlaw, no? Karon sa live i-kwanta sa karon ay great naman siya. Mga grupo kundi sa una. Okay, kundi no sa problem. cultural group. Mga talented ni sila mo. Yes. May cultural group kami sa una sa bago mo. Aranda kami, may mga choir kami, may dances, may drama. Perfect, no? Sige. Sige, ang Mercy Marasol Flores. Ay sa tanan mga listeners. Dayan Magbato Malabago, Che Zamora, classmate, good morning. Good morning man kay Utolya Bobby kag Raquel sa Barangay Busay. Bago City. Rosalina Espadero, ara man siya action boy. Si Garth Cacnio, ara man. Rowena Munez, kag imong best friend, Turco Junko. Ara siya. Turkey. Kita mo? Turkey. Turkey. Dok Thanksgiving lang. Martin Aliling, good morning. Dra sa may Imos Cavite. Kay Jerry Enriquez, dra sa may Barangay Bagtik. Kapitan Miknik Pubar. Sige, good morning. Jerril Gadudo, mayong agaman. Kay Scorion Akoya, morning sa may Santol, Binalbagan. Tamyaw Family Lapisan, Kaglindayaw. Miss Annie Ruffles, dira sa may Okinawa, Japan. Ohio gozaimasu. Aldri Dagia, good morning man. Kay Mercy Flores, bugang sagay na guro, ama. Balala na. Pero laban-laban, hindi I think. Kaya doon, na siya, it's either Toboso or, Calatrava. Mami, sinanda ang nag-message. Wala mo na sa mahambal kung doon. Sige. Search Pinky Teruel, good morning man.
sa may Barangay Villamonte, no? Okay. Sa kay kumari ko, classmate Jean Buerom, kagipari ko Arlene Buerom. Good morning dira sa inyo. Oo. Action boy si J. Zams Herrera. Good morning. Kuno sa AJJJ Bake Shop. Greet niya lang mama niya gapamati gid. I love you mama ne kuno. Kada mo ginayasang JJJ. Kiba si mag-uto ni Slaguro, si Jason, si Jason. Daway na din naka-comment Si ang Joy. mga atong pizza pie bla sa kwan sa Isabela, you remember? Basta wise lagi Ato yung kantuan ba ni JM nga wala pizza pag-abot niya. no? Sa naligan na to sa Isabela, daw makadto ko to tani. galing. Kaya daw ay not time blaw. Ate, way kayo naglagaw kay kay Sir You Christ Gabriel? Sa Kalakarlutan na siya. Okay. Sa DK Tani Kapihan. nagrikta ka na lang. Rekta bala na ato ko sa Isabela. Dito kami nag-agi sa Negran. Balik, balik. MH sa YRN ano ni man? Mayrin? May ren, may. Toga family sa likod munisipyo Banwa sa San Enrique. Good morning. Lolit Atos Digayo. Good morning dira sa inyo. Kag kay Kuana, dira kay Lilian Bermudez bala sa Australia. Maayong agaman. Standby, Balita National. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31, detalya na sang mga balita nasyonal. Wala pa sang patod nga petsa sa pag-abot sang COVID-19 vaccines gikan sa COVAX facility. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginapaabot nga pahibuloon sang COVAX facility ang Pilipinas angot sa pag-abot sang bakuna gikan sa Pfizer-BioNTech kasunod nga handa ng gobyerno sa pagpatuman sang pagbakuna. Dunga pa ni Roque, ang COVAX ang una nagpalayag nga sa tunga-tunga sang Pebrero mangin available na ang bakuna. Ginapaabot ang kapin 117,000 ka doses ng Pfizer para sa unang batch sang bakuna gikan sa COVAX facility. Ang FDA ang una na nga nag-issue sang emergency use authorization para sa Pfizer kag AstraZeneca nga bakuna nga usaron sa Pilipinas. Ginapilar ni Presidente Rodrigo Duterte sa Communist Party of the Philippines kung CPP nga garantiya nga hindi paghilabtan ang biyahe sa COVID-19 vaccine sa mga malayo nga lugar. Sa address to the nation sang Presidente, ginpahayag sini sa CPP kag sa makalyado nga grupo nga among New People's Army kag National Democratic Front of the Philippines nga iobserba ang rules of humanity tungod para ini sa mga Pinoy. Ginklaro sang Presidente nga apelasyon ang iya ginhimo kag hindi pamahog tungod importante nga madulong sa gintalana nga oras kag safe ang bakuna batok sa COVID-19. Plano naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipagamit ang mga pampublikong eskwelahan para sa COVID-19 vaccination programs ng gobyerno. Sa address to the nation, ginatagan konsiderasyon sang Presidente ang mga lugar nga wala sang available nga coliseum kag gymnasium. Samtang ginmando ni Duterte sa PNP kag militar nga magbulig para mapatuman ang katawhayan kag disiplina sa mga vaccination centers. Sa piyak nga bahin, ginpasiguro ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga may koordinasyon na sa PNP kag militar angot sa delivery, seguridad kag pagpatuman sang health protocol sa panahon nga mag-umpisa ang vaccination.
Ginaprobahan na sa House Committee on Ways and Means ang ginaduso nga hagna nga nagahatag sang tax exemption sa COVID-19 vaccines, drugs kag medical supplies. Sa dalom sa House Bill number 8584, tuyo sini nga mamyenda ang National Internal Revenue Code para sa barato nga testing, treatment, vaccination kag domestic manufacturers ang COVID-19 vaccines. Suno kay BWH Party List Representative Angelica Natasha Co, author sang hagna, ginaprobahan sa House panel ang consolidation sang apatanan ka mga proposed bills. Ginaduso man sang hagna nga hindi pagpatungan sang buwis ang pag-import sa mga materyales para sa posible local mass production sang bakuna. Nanawagan naman si Camarines Sur Representative Luis Ray Villafuerte sa liderato sang Kamara nga tagan sang prioridad ang edukasyon sang publiko angot sa bakuna sang COVID-19 vaccine sa baylo nga debatihan ang ginaduso nga pag-amendar sa restrictive economic provisions sang 1987 Constitution. Sunod kay Villafuerte, ang pagpangduwa-duwa sa mga Pinoy nga mabakunahan isa ka indikasyon nga dapat tutukan ang pag-edukar sa bentaha kung magpabakuna sa baylo nga talakayon ang economic charter change. Una, dirigin palayag ni Navota City Mayor Toby Tiangco nga wala sang oras ang local government units para talakayon ang chatsa tungod ang tanan masako sa tikang kung paano matap na ang paglaptas ang COVID-19 sa ilang komunidad kag kung paano makumbinse ang tao nga magpabakuna. Posible makansilar ang registrasyon sa 39 ka mga party list group sa Commission on Elections sa COMELEC bangod sa kapaslawan nga matuman ang mga pagsulundan sa komisyon. Sunod sa COMELEC, hindi na maghimo nga makapapili sa maabot nga 2022 nga national elections ang mga party list groups nga makakasalistahan sa accredited nga mga grupo. Kalakip sa mga wala na sunod ang mga kapaslawan nga makakuha sang bisan 2% nga boto agod makakuha sang isa ka pwesto sa Kongreso sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon kag napaslawan nga makapartisipar sa duha ka sunod nga eleksyon. Sa karon mayara sa 30 ka party list groups ang wala nakakuha sang ginakinahanglan nga 2% votes. Kalakip dire ang Alay Buhay, Ating Coop, Ave, Abakada, Guro, Banat, Abamin, Append, ang NARS, Tao Muna, Akuan, Bisaya, Ano pa Konsula, Ashan, Amepa, OFW, Fictap Global, KMM, Metro Partido Manggagawa, Samako, Sinag. Ito ang Tama Tinderong Pinoy Party, Tricap, Unido, Allfish, Awake, Kamais, PBB, kag ang una Ahapo. Siyam nga party list groups naman ang napaslawan nga makapadalagan sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon. Kalakip dire ang ading Uno Mover, ang pamilya, ang galing Pinoy, alagad, anak, kakusa, kalikasan party list, kag Uno Ani. Sa katapusan nga bahin sa aton balita nasyonal, nanawagan si Anay Senador Loren Legarda nga pabasko ng proteksyon sa industriya sang paghabol o kunining weaving kag sa mga tumandok nga abilidad diri sa pungsod. Ini ang katuyuan sang House Bill 7811 nga gin-author ni Legarda agud nga palawigon kag pabaskugon ang traditional property rights sang mga tumandok. Sa madumduman, may mga balitas ning karon lamang nga madamo sa mga ginhabol nga tela halin sa iban nga pungsod nga nagagamit sa mga disenyo sa mga weaving communities ilabi na sa Cordillera Region. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kay iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Kiing ko no, dira sa nagatanaw sa Hacienda Mars, si Bebster Dicilias na no? Great job lang sa mga bata niya kaaga pa. Aga pa ano ning mga bata niya man. Aga pa bot ko balo ni kay hindi ko intindi. Ario. Good morning, Action Boy, watching Hacienda Mars. Transloading, greet ko lang ang bata ko nga si Ronron, Mau, kag ginabdos ko nga cooking, aga pa sila, suhot. Suhot gili sa dalom truck, kag magkayo. Bigo ba suot sa dalawang truck maghampang? Kayo. Kayo. Ate, sige. Tapos sa mga truck, before paandar ng tawon gidanay ha, kung may tao sa dalom, kaya damo na natabo ang Action Boy. Gani man. Marlene Plutenia, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Ronel Kayaw, greet niya lang ka sa Sipalay, Gary Escarda, Chris Lim kag security guard Ronel Kayaw. Ikaw na Kay, lang tutunlan ko. Din ka to? Kay Ronel Kayaw. Okay, good morning. Kay Beth Tumangan. Good morning man sa imo, Ma'am Beth. Dra sa may Purok Akasya, Barangay Napoles, Bago City. Yes. Eden sa Panta, Kasuyon. Good morning man from Barangay Pinaginpinan. Thanks and God bless. Kay Lito Dayap. Good morning, sir. Yes, dra kay Remia Garcia. Good morning man sa Barangay sa Villalordes, Barangay Panukoy, no? Villalordes. Yes, Rose Wenner sa Germany. Danke. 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 Donut na siya, di man. Thank you na saya. Oo, thank you. Hindi na yan donut. Lain to ya. Lain to ya. Dunkin to ya. May Yes. may Pwede N. Good morning mandira sa kay Sir Jan Chong sa Task Force Kasanagay kay Ma'am Cathy dira. Good morning, no? Yes. Remedios Constantino Mike Agaman. Sa kay amigo ko Ronnie Vega. Musta ka na pare? Daw way ka nakapanghagad pang api sa ako na. Kay basiway ka manguruga kadto. Amo na dang budlay. Natak ano sa panghagad kapag daw wala mo kung kadto. Ah. Tingin may kape man ko abe? Ang gani man. Oo, kag isa pa. Ti may kape ko mo. Ti mga kape pag igutuya kami kape man ko. Gani man. Pero galing kay lain magkape ka kung ara ang imo nga mga abyan. Oo, kay makaistorya ka mo. Naka-istorya ka mo parte sa kape man. Yes. Istorya nyo parte mo ng kape ng kape yapon. Yes. Sige. Si Remedios Constantino, Action Boy. Yes. Good morning, Ma'am Remedios. Kaya Virgo September. Good morning, Ma'am. Kaya mga Virgo September, mga September Virgo Virgo na na ilan. sila. Pero depende na, di ba? Doon may date lang na Okay, mga daw sa mga 20s na da. Pagka 21 daw lain naman. Kay Marilo Villar, tanaman pero sa ako. Akon balati, ikaw January, magkupo, hindi ko pero hindi ka lainay pareho, ka. zodiac sign. Capricorn ko, ikaw ya. Aquarius. The water Perfect. bearer. Ha? The water bearer. Ang Aquarius. Yes. Oo, Ang okay. Capricorn niya, crab na niya. Ha? Crab? Ambot crab? Hindi guro Anong, ang Capricorn? Oh. Wala kita sang sign ng Capricorn? Search? Nalipat ko? Search? Hindi ko, karon lang. Search mo lang. Actually, ko tayo, mapatato ko na sa muna, blagamag. Nalipat na ko sa iyang Crab gani. Galit. Search the best. I-search Search mo lang. mo manggali Japon Gusto mo door. cancer raw? Ay, hindi ko na iya. ang Scorpio, sila yun? Kasi mo ng crab. Oo, mo na yan. Kaya yung Capricorn niya. Ay, ang crab laging search ko. Capricorn. Capricorn. Tanawan mo ka na ng Armando Saison Guevara. Kagay Gina Parilyon. Ang Capricorn, yung duga pa N. Diba mo na? Ano siya yun? Ano saya? Ano na saya, be? Una? Hindi ko nakita yung sign. Charot! Ari siya, oh. Amo na siya. Ano saya? Akuan, horse? Siguro kay Capricorn mo. Oh, gani. Di ba ang Capricorn? Scorpion, Scorpio, gali mo ng kuan. Capricorn ang may natin, no? Unicorn. Ay, unicorn! Ay, kalain, Doors! Standby na sa atong dugang ng mga balita.
balita international, ginanunsyo sa mga health officials sa South Africa nga temporaryo anay nga ginpauntat sang pungsod ang pagpanagtag sang bakuna gihimo sa AstraZeneca. Ini kasunod sa isa ka pagtuon nga nagapakita ang ginaligar nagakabuhinan sang nasambit nga bakuna ang proteksyon sa isa ka individual batok sa coronavirus variant nga una na-discoveryhan sa nasambit nga pungsod. Sa ginpatigay nga briefing ginpahayag ni South Africa Ministry of Health Dr. Zweli Makazi nga maging temporaryo lang ang pagpauntat sa paghatag sang bakuna samtang ginatun-an pa sa mga siyentipiko kung paano maging epektibo ang pagpanagtag sang AstraZeneca vaccine. Na magapaday naman ang South Africa sa pagpanagtag sa mga bakuna nga himo sang Pfizer, BioNTech kag Johnson & Johnson. Base sa datos, ang 2 ka doses ng Oxford AstraZeneca vaccine ang manubo lamang ang proteksyon nga sarang sini mahatag batok sa mga mild kag moderate COVID-19 variant. Balita sa patag sa pagnegosyo, pila ka mga bangko ang magapasaka sa ila interbank ATM transaction fees sa Abril 7, samtang mga bangko nag-implementar sang acquirer-based ATM fee charging. Buot silingon nga ang balayran para sa ATM transactions, igatala sang bangko nga nagparag-iya sang ATM nga gingamit. Ang pagsaka nahimo man pagkatapos nga ang Bangko Sentral ng Pilipinas ang 2019 nagpanugot sa pila ka mga bangko nga magpasaka sang sini nga mga balayran. Sumugod Abril 7 ang Bank of the Philippine Islands nagpahayag nga mga non-BPI cardholders nga nagagamit sang BPI ATMs pagasukton sang 2 ka pesos sa kada balance inquiry kag 18 pesos sa kada cash withdrawal. Ang ini nga balayran ang mas mataas sa 1.50 nga balance inquiry kag 15 pesos nga withdrawal fees nga karon ginasukot sang Ayala-led bank sa mga non-BPI cardholders. Ginpahayag man sa Metro Bank ang ipasakaan man nilang ilang interbank balance inquiry kag withdrawal fees sa amuman nga kantidad pareho sang BPI para sa iban nga local bank cardholders. Apang ginpahayag sang Metro Bank nga ang balance inquiry sang PS Bank nga mga cardholders libre ini, samtang ang cash withdrawal rate ang 7.50 lamang. Ang website naman sa BDO nagbutang sa interbank ATM balance inquiry fee sa 2 ka pesos kag withdrawal sa 11 pesos. Ang Development Bank of the Philippines kag ang UCPB nagpahayag nga magasukot sila sa 2 ka pesos sa kada balance inquiry kag 15 pesos para sa withdrawal. Ang Union Bank sa iyan sinigawahin nagpahayag magasukot sa 2 ka pesos para sa balance inquiry kag 12 pesos para sa withdrawal. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 7 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 5 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 sentimos. Kag sa ato naman yung balita entertainment Action Boy, ang syudad sa Iloilo, Bala Action Boy, nagpahayag man sila sang kahandaan nga mag-host sang ikaduha nga Miss Universe Philippines sa maabot nga Setyembre. Kaya di ba Action Boy, nakabaton sila sang proposal nga halin sa organizers nga pati gayunon. Dwara lang sa nga sa Iloilo pati gayunon ang Miss Universe. Ay kaduha nga Miss Universe Philippines. Philippines. Philippines, hindi Miss Universe nga bilog nga Universe. Yes, bilog nga universe kay do ka ambot lang ko alam pagoro dako na nakatama kay event Action Boy. So, nagamba man si Mayor Jared Tinyas, okay man na kay at least magabukas bala kuno sa mga turismo, bala maga-boost sa ilang dito, may ilang mga turismo kag syempre residente man kuno sang Iloilo City ang nagdaog bala ang first Miss Universe Philippines nga si Rabia Mateo. Kag di gin consult man ni Trinyas si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag positive man kuno iya nga reaction. Pero nagamba gidya si Trinyas Action Boy nga gidya kuno nga hindi gidya kuno magagasto ang syudad. Magluwas lang sa pag-provide sa mga salakyan Te syempre, inang activity ilangan ang salakyan halin pa sa Manila, di ba? So, okay. Pwede man po lang salakyan mo. Pwede mo man. Gagawin na salakyan to na. Sakyan sa mga kandidato. Kasi magkalmunggo ulo. Kasi mga kandidato, munggo ulo nila sa top. Wow. Dapat na yung Action Boy, ang may mga open-open, ay ang pwede ma-open ang Pagkakasta ka top, Mark. Kasabot. Or tricycle na lang sila, Beke. Total, aris sa Negros, na? Tricycle talaga. Tricycle, pwede prahina Ika na lang ang... Pero maka-income naman tricycle driver. Ika na lang parang naidekorasyonan lang ang tricycle. Okay na, at least, di ba? Balita sa sports. Wala man nagpauli sa pagtamyaw ang mga NBA superstars sa pagdaog sang Tampa Bay Buccaneers batok sa Kansas City Chiefs sa score nga 31-9 sa Super Bowl 55.
Manamo man nagtamyaw kay Tom Brady, ang quarterback sang Tampa Bay. Ginbansagan man ang 43 anyos ka player bilang greatest player of all time. Matapos sa ginanunsyo bilang liwat nga most valuable player. Ninang ikapito nga titulo sa yes nga Hall of Fame nga career kay kadwa sa franchise history. Kalakip naman sa nagtamyaw nga may NBA stars pagi sa social media, sanday LeBron James, Damian Lillard, sa kay Kevin Love, Ja Morant, Vince Carter, McCollum, CJ McCollum, Josh Hart, Nicholas Batum kag iban pa. Balita espesyal! Alright! Energy, action boy! Yes, Kag sa aton yung mga anay ka action. nagdaw ng Tampa Bay, mo ng energy mo yan. Uy! Kaya mo nang balanta nakakahapon, nga siling ko sa Tampa Bay, kuya. Tiway ka way ka nagpusta. Wala, si Migo talang one ball galyo. Todo, Kag si Sir Noel Amar, doon nagpusta siya kuno action Pusta boy. siya. Si Migo taman na one ball galyo. Teka daw. Na kay Tampa Bay man sila. Namati man sila sa akon nga choice mo. Wow, ikaw na gidya eh. Tara, Sige. Antes sa reaction doors, no? Sa aton nga po doon at aton subong, aton Migo, si Mr. Jonathan Granada, sang Life Extension Philippines, no? John, good morning and welcome once again. Yes, Sir Boy, good morning. Good morning gid sa tanan nga mga listeners ng Action Radio Bacolod, kag sa tanan nga mga nagipamati dira sa Bilog ng Negros Island. Good morning gid. Yes, subong nga panahon maulano na naman Sir John, no? Damo naman mga balatian nga daw basta sa mga kuan bala na basta rainy season na gani, mga balatian damo gid respiratory diseases, ang isa pa gid leptospirosis. Sir John, ano aton mapanugyan sa aton nga mga ka-aksyon? Yes, siguro Sir Boy, unahon ko anay Sir Boy ining announcement sa aton nga mid-month sale kay ibalik naton ining aton nga mid-month Ay, sale. very good, oh. Yes, kung sa diin mag-avail naman ang aton nga mga kauturan sang 10% discount sa tanan nga mga products sang Life Extension Clinic, especially ning aton nga Life Extension Vitamin D3. So, ang aton nga mid-month sale for this month of February, this coming 17 sa sunod ng Miyerkules ina siya, Sir Boy. February So, 17. Yes, February 17 sa sunod ng Miyerkules. May ara naman kita nga 10% discount makabiyanan sa tanan nga mga products ng Life Extension Clinic, especially ang aton nga Life Extension Vitamin D3. Kag para maka-avail kita sa discount, bisita lang gid kamo sa clinic naton dira sa may GA 7 building, subong Yanson building na ina siya. Dira sa may Lacson Street, Bacolod City. So dira na hamtang aton nga clinic. Again, February 17 sa masunod ng Miyerkules, bisita ka mo sa ating clinic para ka mo maka-avail ng discount nga 10% sa tanan natin ng mga products, especially yung Life Extension Vitamin D3. Okay, very good, good, Maya, good. Kag, syempre, Sir Boy, ining aton nga kampanya on Life Extension Vitamin D3 supplementation, mga piyanan. Recent, subong balaan Sir Boy nga bulan sang February, considerar ini siya as Cancer Awareness Month. Okay. So, kadamo sang ining mga balatian naman subong nga cancer. Actually, ang cancer nga disease makabyanan, number 2 killer disease ina siya sang 2018, pero subong 2021, number 3 killer disease sa bilog ng kalibutan. Kag sa estimates ng World Health Organization, may may 9 million ka tao, Sir Boy, sa bilog ng kalibutan na nangakapatay sa isa lang katuig. Imagine mo, 9 million. So, both siningon gabi, Sir Boy, mas delikado pa ini siya sa ining COVID-19. Although ang COVID-19 gini transmissible, pero mas damo kaya ang nagkakapatay sa cancer kumpara naton sa COVID-19. Galing kay diri lang gid kita nag-focus sa COVID-19. So, ang point diri makabiyanan, kay dalan mo, Sir Boy, may ara bag-o nga pagtuon sa Germany. Kung sa diin, nakita nila nga daw 30,000 kabilog
nga tao kuno ang dapat nga ma-prevent nga mapatay sa cancer kun ang ining mga tao, especially ining mga 50 years old and above, kay dila ang mas madamo nga kaso sa cancer sa 50 years old and above. Ang may mataas nga vitamin D level sa dugo nila. So, amo ni siyang findings ang government dito sa Germany sa private nga grupo nga nagkanda sang isa ka pagtuon na kung sadiin gin-highlight nila ang vitamin D3 nga may dako nga papel to prevent cancer at death. Kag according sa ila 30,000 kabilog na tao supposedly ang ma-prevent nani nga mapatay if sila ang may ara nga mataas nga vitamin D level sa dugo, especially sa mga 50 years old and above. Kag gindugang pa nila nga ang savings ng government sa cancer admissions ng mga patient kung tani may sufficient sila nga vitamin D level, magalabot tani sa 90 million euros ang masave sa mga tao nga ining nagaka-hospital is because of cancer disease kaya dito yung gina-shoulders ng government ang medication or ang admission sa hospital at ang mga pasyente nila dito nga magmasakit. So that's why nga aton gina liwat-liwat na naman ang aton karibing ginahambal nga ang supplementation din Sir Boy may role gid ya to prevent especially sa sakit nga cancer. So that's why sa aton nga mga kauturan aton ginakampanya ang daily supplementation kay ang vitamin D3 supplementation may mahimo ini siya sa pag pahagan-hagan sang mutation sang ining mga cancer cells or ining mutation sang cells kasi ang cell naton ga-mutate or nagalain-lain ang ilang nga characteristics sa lawas ta. So once hindi naton ina sumakontrol convert sila into rogue cells or ining mga cancerous cells. Kag ining division or pag divide sang cell bala Sir Boy madasig kung wala kita sa nagakaigo na supply ng vitamin D sa dugo. Okay. So to control ang cell division, so we have to dapat mayara kita sufficient ng vitamin D level. So that's why we're recommending again ang supplementation ng life extension vitamin D3. Again, we're not claiming this is a cure to cancer, but somehow based on studies, ma-reduce naton ang chance na kita ang makaagom sa cancer disease kag ang mortality rate or ang pagkamatay sa cancer nga balatian ma-reduce man naton Sir Boy. Kay ti aning produkto sa Life Extension Foundation ya mga science based ni sa nga mga kuan mo nga mga produkto but siling gintun-an ni sa Mayo antes ginpagwa. Yes, Sir Boy. That is also one of the reasons why it nga kung gina-emphasize ang Life Extension D3 kung kamo mga bakal sa mga pharmacies kay lain niya ang quality ng life extension ng mga product kay ang concentration nila more on quality, potency, and purity. Kaya syempre may ara ang Life Extension Foundation sa US sang clinical trials incorporated. So nag-recruit gid sila Sir Boy sa mga tao nga may mga balatian kay ginapatry gid ang product to assess ang efficacy sang product sa mga patients nga may mga balatian. Kag in fact ang Life Extension Vitamin D3 actual nga vitamin D3 na ginagamit sa mga clinical trials against cancer, against HIV kag ining TB. So that's why sa aton nga mga kauturan magkadto ka mo sa mga butika you have to insist nga dapat Life Extension Vitamin D3 gid ang inyong baklon kag make sure natin nga may LE dapat nga marka ang soft gel para kita sure nga ina is original gid or authentic. Pag wala sang marka nga LE, so hindi natin pagbatonon kay that might be a fake or hindi siya registered nga pasahi sa vitamin D3, Sir Boy. Sige, okay. So, salamat din Sir John for that very useful information sa aton nga mga action. Thank you so much, Sir Boy, and good morning. So, finally, this coming 17th ng February again, kadto ka mo sa clinic naton para ka mo maka-avail ng discount natin ng 10% sa tanan natin ng mga products. Kag daily mga kabyanan, may free check-up kita dira sa Life Extension Clinic. So, bisita lang ka mo dira. Kag don't forget to take your daily dose of Life Extension Vitamin D3. Okay. Salamat kid Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. Okay. So, Action Doors.
Thank you, lalaki ta sa Happy time. birthday lang Anay Luat, no? Kay Maria Luisa Luing Melos, dira sa Bago City. Luing, happy birthday gid sa imo, no? Happy birthday! So aton balita special buwas Buwas lang na, na. Ano Action ganin ang balita Boy. special mo? Mga basic social etiquette na Action Boy. okay. Kaya di ba 31 ni Kabilog? Yes. Siling di man Vanessa Mayo ang Crably is cancer. Ah, yes, correct. Magali na. Ang Scorpion, yati Scorpion gid eh. Oo. Ang imo yan, ano na yung imo gani Capricorn. Hindi Capricorn daw horse, nga daw, basta daw Pero horse. basta ang isang bilog sungay na yung Unicorn unicorn na na yung panawag. Huwag galing ka may corn man eh. Oo eh. Okay lang? So, pamilyahan na ilan na sila Action Boy. Basta may corn. Relatives. Kalain. Okay na kita. Daw, buwas Okay na lang na. ato balita special, Boss okay? lang, boy, kailang alanggin. Hindi line bot mo? Sige. Kalain. Mas malain po sa kasunod ni sa aton kung ba't ito balita special. Okay, wala na time. Sige, alang-alang ito sa aton nga panahon mga ka-aksyon. Inyong papatiyan natin mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. Maging po ninyo sa Action Brian Morden. Ang inyo naman diri nga news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.